Number 2, tuyo sang local government unit nga pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa idalom sang Food Emergency Security Program ang hindi pa mapahanugutan sang Commission on Elections. Sa press conference ini nga adlaw sa Bacolod City, ginpatag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia nga sa pagbaligya sang tag 33 pesos nga kilo sang bugas sa tag 20 pesos kada kilo, mayara sang share ang local government unit. Gani nagakasayuran ini ang kabahin sang ayuda. Gani nagakadapat ng local government unit ang magahinyo sang exemption para diri. Pero sa pagsulundan man sang COMELEC, sila ang magapatuman sang ban sa paghatag sang ayuda sa napulo kadlaw antes ang piniliay. Kag ining magasugod na sa Mayo 2. Ang paghatag lamang sang medical assistance kag burial assistance ang wala malakip sa ban sa mga ayuda nga ginhatag. Kung natigayon man ang rollout sang 20 pesos per kilo nga bugas sa Cebu, inibangod ang nagpatuman sini ang Department of Agriculture kag iya mismo ginsulat nga naaprobahan ang exemption nga dapat ang Cebu LGU ang magahinyo sang exemption. Pero bisan pa sa DA, iya nga ginabiso nga padayuno na lamang ang rollout sang 20 pesos per kilo nga bugas pagkatapos na lamang sang piniliay agudto nga malikawan man ang Malaysia angot sa nga programa. Gintugutan niya ang initial rollout para man mapakita ang COMELEC hindi upang sa kasubo ng mga pulig kag programa. Pinag-uusapan para po yung mga national government agency, papayagan po namin yun. Ang talaga naman mga kumakandidato sa DA, kung ano man yung kalihim, hindi mo kumakandidato sa okay na po yan. Pero pagka ito nakaskate na sa NGO, nakalimitan yung mga kumakandidato, yun po yung problema na po natin. But, again, kung ako po hingay ng payo ng mismong DA, which is ka-text ko rin naman, nakakausap natin sa Secretary Laurel. Ang sabi natin, maganda siguro after yung initial roll-out ay yung araw na to, maganda siguro kayo na rin mismo ang mag-self-system ng mismo na papatupad ng 20 pesos at pagkatapos sa kanila para po hindi malumisan, mapahiran ng problema at makasabihin na gagamit sa pamumulitika